Inaprubahan sa 99th regular session sang 14th sangguniang panalawigan ng Iloilo ang hingi ni Iloilo Governor 3rd Officer Jr. nga makapirma sa kasugtanan kaupod sa Department of Health, Western Visayas Medical Center for Health Development, kag Department of Public Works and Highways o DPWH. Ang development project ang para sa ospital nga nagabalor sang 150 million pesos. Ginpahayag ni Dr. Lily Ann Eslabra, ang Chief of Hospitals, ang Representative Pedro G. Trono Memorial Hospital nga ginatuyo ang renovation expansion sang level 1 hospital nga mangin level 2 kag ang pondo ang ginaplano para sa 5-story building pangtungod kulang pa ang 155 million pesos gani nga ini ang para lang sa phase 1. Nahibaluan nga ang pondo ang gintinguhaan nga matigayon ni Iloilo 1st District Congresswoman Janet Garin. Please consider this as a request for authority to sign the memorandum of agreement between the Department of Health, Western Visayas Center for Health Development, Department of Public Works and Highways, and the provincial government of Iloilo for the implementation of the Health Facilities Enhancement Program to improve the Representative Pedro G. Trono Memorial Hospital, Gimbal, Iloilo, in the amount of 155. Sa karon ginatinguhaan nga maumpisahan ang development project sa labing madali nga panahon. Inisig kag K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.